Sa number 2, clearing operation sa Palangka Street sa Barangay 16 sa Bacolod ang ginpatuman sang City Legal Enforcement Team kaina sang aga. Pag-regulate sang temporaryo nga pag-park sa kilid sang dalan ang ipatuman. Yari ang report. Makaligad sang 5 kaadlaw, ginbalikan kaina sang katapos ang City Legal Office Enforcement Team ang bagong dalan o kunang Palangka Street sa Barangay 16 sa Bacolod agod isa-isahon nga makaka sa mga hayop-hayop, mga talyer kag extension sa mga baligyan nga nagasablag sa kilid sang dalan. Matapos nga mahawanan, ginpamutang ang mga bollards kag mga baral sa kilid sang karsada sa tuyo nga hindi na ini magamit nga parkingan o kon talyer. Ginpahayag ni Enforcement Team Leader Retired Police Colonel Levy Pange nga magluwas sa pagdala na sang traffic personnel magapaminta sila sa kilid sang karsada para ma-regulate ang temporaryong pag-park sa mga salakyan, tricycle kag tricycad sa dalan. At least nakano kita mga 30% no, sa ining area clear na natin. Paano ito ma-maintain, sir, nga tawhay sa ulihingag yan? Amo na isa na mga problema na istorya kami kito ni sabi nga aton traffic head nga maka-detail kita di enforcers nga ma-maintain ang aton parking nga ginag-designate sila kaya nag-designate kita di parking area for the meantime temporarily nga hindi lang sila mag-obstruct sa dalan. Ginpabantayan naman sa katapos ng Public Order and Safety Office ang nahawanan na nga anay Sangguniang Kabataan Office nga sadto gingamit sang nag-operate nga talyer. Gindugang ni Pange nga panugod pa lamang ini sa mga regular nga road clearing operations ang syudad. Sila na di ma-maintain no, sang hasta nga ang parkingan ay mag ano na sunod sa aton nga instruction sa aton head sa traffic. Kada barangay ang obligado nga magpatuman sang barangay road clearing operation sandig sa mando sang Department of the Interior and Local Government. Gani ginapaabot sang pamunuan sang City Legal Office nga kuntani maging responsable ang kada barangay sa pagsunod sang ilang mandato para masigurong ihilway nga alagyan para sa mga nagalinabay nga mga motorista. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.